Giproduct ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:30. Ang oras ginadulong sa inyo. Mayong hapon sa ato mga pinalanggang nga mga tag palamati nga naga-monitor na sa ilang tag sa mga transistor radio and also sa mga ka-action naton nga naga-monitor man sa ilayatag sa mga Facebook account or ti syempre ma-visit sa amon man nga Facebook page. Medyo magurugal umon sa karon niya ang kalangitan kay ti subong ang intertropical convergence zone daw muni subong ang nagaapekto no, sa pilaman ka party sang Pilipinas. But anyway, ang mga ka-aksyon naton basta adlaw sang Sabado tig panglaba. Okay lang na bisan hindi mag-agad-agad nga magmala. Importante nga mapuga sang maayo. Sige, antes man kita mag-proceed sa pila naton iya ka mga istoryahan sa siniman nga hapon. Dili kita anay sa aton nga lakat sang panahon. Sa nasiling ko na ang Intertropical Convergence Zone kun ITCZ amo sa karon ang nag-aapekto sa Southern Mindanao. Ang Western Visayas dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya man sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta na nga pagtuma o kung pagtupa sang ulan bangod iya sa ITCZ. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan nasidlangan aminhan na sidlangan ang mabatsyagan karon sa isla sang Negros. Haina nagbutlak si Haring Adlaw las 5:25 sing aga kag ini naman ang magatunod las 6:05 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara karon na range sa 25 to 33 degrees Celsius. That's why nga medyo may kapaang pakita iya nga feeling tubtob iya sa sininga tinion nga mabatsyagan. Mababay ka na Action El Rey. Pasensya lang akay na salaang natumukan
nagduko ko mo kundi sa lang ako niya tumukan. But anyway, sa mga ka-action naton dira nga nagatutok sa siniya nga tinion, feel free sa pagpadala man sa inyo yang mga mensahe sa sini nga tinion sa aton iya nga Facebook Live. Kaya dako aton oras panglawagon ko na inyo mga ngalan. Okay? Iga, sa mga ka-action man naton, nga sa siniya nga tinion nagapahuway-huway pa, naga-relax danay sang lawas. Kaya karon ti may balikan pa nga mga ulubrahon. Mayo lang nga pag-monitor sa inyo. Na? Mayo lang nga pagpahunay-hunay dira. Ang iban, may ara di nga nag-message sa akon kung kaisa lang, siling niya sa akon. Nagapamati kami diri sa imo indayan while nagapiyong-piyong at inadaranan natulugan wala inatapos ang pagpamati sa akon program. Sige lang importante sa intro nakapamati na. But anyway, sa mga ka-action naton sa liwat, salamat gid sa inyo man nga pag-monitor sa subong iya nga hapon. Diri kita sa aton man nga mga talakayan sa subong iya nga hapon, ang aton pag-istoryahan unahon naton ang headlines naton sa national. Kay bangod bala sining panibag-o naman ho, related ini siya or in connection sa mga ginaano sa aton gina mandate bala sa aton sa government magsuksok sang face mask, face shield, social distancing. Number 1, nagtatlo na siya ka mga protocol nga pangabay gid sa aton nga sundon to avoid nga matapikan sa nga COVID-19. So subong ariyo, hindi man ini siya nga natabo diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, pero ma-consider ini siya, di ba? Ma-consider ini siya nga public interest nga kay man may ariho 70 million pesos worth 70 milyones nga balor sa ginaligar peke nga face shield ang nag-confiscate sa warehouse dito iya sa syudad sang Parañaque. Tisiling ko public interest kay nga ti wala kita kahibalo, even though nga dito sa Parañaque ini siya nag-confiscate, pero basi bala, no? Basi bala may napadala na diri sa aton. Wala lang kita kahibalo. Ang isa pa gid naton kabalita sa national, hining may angot man sa ang mga Pinoy balatuod, kung hindi ka makadayaw, pasensya lang, pero dumakapamuyayaw kagidod ka isa. No, mga anghambalano, nabala nga kung hindi ka kuno makabilib sa batasan sang Pinoy, dumanginit ka na lang gid sa ila kung kaisa man niya ginahimo. Kay nga ari naman ho, panibag-o na naman niya issue. Nagwa naman kay mismo ang DILG, amo ni ang nagpagwa na sang statement. For sure may damo gid sila sang nabaton nga mga information sa report diri duha ka syudad, Mandaluyong kag San Juan. Nagabaton ang DILG sang report nga pati kuno iya slot for COVID-19 vaccination ginabaligya. So, karon ang i-share ko mandugang sa aton yung mga ka-aksyon nga naga-monitor sa sininga tinion. Ti tanan ini public interest. Kay basi wala kita kahibalo, no? Kung kay isa nga daan, kung anong teknik dito sa nasyonal, do gina apply man diri kapin pa kun mga illegal bala, wala man naton nga ginapang kabilugan ugaling kay may ara gid sa mga bakas-bakas. May ara gid sa mga tawo nga inabalang basta makapangwarta lang, no? Wala na gid pa mensar kung ano ang negatibo sini nga epekto sa ila man nga isig katawo kag mismo para sa ila kaugalingon. Sige, ang isa pa gid naton kapag istoryahan man sa subong nga hapon, ang aton yang topic para sa aton nga FYI, ang aton nga topic sa subong nga hapon, ang kita syempre, no? Tanan kita naga problema
nga nagakurinot ang aton iya nga guya or may mga wrinkles kita, ano ba lang mga reasons sina, tag ano ang mga ano man tawag ni, ano ang mga ginhalinan, no, ginhalinan kun nga nagka-wrinkle sila, dra bala may indikasyon nga tungod nga nagaedad ka na or other pagid nga mga bagay-bagay nga mahimo maka-connect, no, sa pagtubo ya or kitano na bala nga mga wrinkles sa aton iya nga guya. So inakaroon ng aton man nga topic para sa aton nga FYI portion. Kag syempre, since Sabado ko sa karon iya nga adlaw, wala kita sang pagabasahon nga sulat. Pero syempre may pagabasahon kita iya nga horoscope of the day, ang aton iya kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Sabado, Mayo 22, tuig 2021. Alauna 39 na kita Action Radio Philippine Standard Time. So sige, balikan ko anay ang aton nga balita from the national. Unahon iyan naton ang na-confiscate sa aton man otoridad dito iya sa syudad sang Parañaque. Balor ini 70 million pesos sa nga ginaligar peke nga face shield ang na-confiscate sa warehouse dito iya sa may syudad sa nga Parañaque. So, ang ini or ang mga karton, meaning damo nga karton sa nga unod face shield na confiscate ini sang National Bureau of Investigation, Bureau of Customs kag Philippine Coast Guard sa warehouse nga ginapatihan ginhalinan man sang peke nga PPEs nga ginabaligya sa merkado. So amo na nga dapat maghalong-halong kita kay actually ang aton nga Food and Drug Administration and other pagid nga mga regulating bodies mala naton ginasituit gina nila nga ang aton mabakal is hindi peke. So from time to time basa man, no? From time to time, try to research man antes dira magbakal agud iya ma-make sure nimo kung ano ang palatandaan kung ina ng hindi peke, na? Hindi peke nga bulong or mga gamit man dira ang imo iya nga mabakal. So sige, continue naton ang detalye sa sining aton man gin-share sa balita sa national. Kaya sanggin patigayon ining ining operation, no, sa joint operations sang NBI, Bureau of Customs kag PCG, wala dito ang tag-iya, no? Wala dito ang tag-iya sang warehouse. Kag ang isa pagdirigali ka information man ho, sa lain naman yang lugar sa Tanza, Cavite. No? Malapit sa 3 katonelada. Kadamo kayo. Malapit 3 katonelada sang na usar na, used already. Nagamit na nga surgical gloves ang nadiscobre dito iya sa Tanza, Rizal. Anong ginhimo? Ginaligay diri sang aton iyang otoridad nga ining use surgical gloves ang ginatinluan, no? Ginatinluan tapos luwat nga ibaligya. Ano bala ka delikado ina? Wala kita kahibalo kung diin gingamit ang ina nga surgical gloves dason aton man baklon. Kaya wala man kita kahibalo kung kaisa nagabakal kita, abi naton piho, no? Abi naton piho ang ina nga mga surgical gloves nga inabalang nga nag-agyo syempre sa husto yang nga proseso, gali wala kita kahibalo nga may mga amoni nga mga sitwasyon. So, sa sining natabo, duha ka mga persona ang naaresto. Illegal kung illegal gid nga matawag. Sige-sige sa gihapon ang mga kaangay sining nga mga sitwasyon. Ang mga Pinoy, isa mabilib ka tuod sa aton ikasarang, pero kung kaisa do, sa sobra naton nga ikasarang, do ka nami, gid pang, nami,
kusion. Sige Ang isa pang idaton kabalita sa national. Kay nagpromesa sa karon ang Department of Interior and Local Government nga ipatuman ang full force of law. Batok ini sa mga individual nga madakpan nga mo ang sa likod sang baligyaan na isang slots sa COVID-19 vaccination didto sa syudad sang Mandaluyong kag sa San Juan. Sunod diri kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ya patong-patong nga kaso ang pwede atubangon sang madakpan. Kag una na diri, kung matuod ang modus operandi, hindi na ini-scam. Hindi na ini makabig nga scam, kundi makonsiderar nga pagpangawat sa bakuna sa gobyerno. Makon mo lang na iya, ibaligya mo ang imo nga slot sa iban. Agud lang nga ikaw ang makakwarta. Grabing isip-isip sang Pinoy, no? Mga siling ko gani, nga kung hindi ka makadayaw, Sa karon, ginhingyo na sang DILG ang bulig sang PNP, agud man nga, maimbestigahan ining insidente. No? Importante man gituod yung maimbestigahan ini sa aton iya nga otoridad agud nga mapasabat kay basi bala, no? Basi bala subong pa lang na-discover dito sa syudad sa Mandaluyong kag sa syudad sang San Juan, pero basi wala kita kahibalo, no? Wala kita kahibalo, may iban pagigali nga mga lugar nga nagahimo man sang kaangay siniya nga modus operandi. So muna ang gina-verify man sa karon sang aton iya mga otoridad, particular na sang Department of Interior and Local Government and also ang Philippine National Police nga amo sa karon ang nagahatag man sang kooperasyon sa aton iya DILG. Alauna 45 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag amuyan to ang aton iyang balita national sa aton mga ka-aksyon sa akon nga pagpanubalikman. Standby kay ako naman i-share sa inyo ang aton nga topic sa subong iyang hapon para sa aton man nga FYI portion. Ang aton nga topic sa subong hapon nga ako no nagakurinot na nga may ara kita sang wrinkles sa aton iya guya. Okay, standby lang sa aton mga ka-action.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mayong hapon sa kay Paribia Jonathan ang akon nga din na to Jonathan ban mo mabaligya ka di sa padulong ka gali wala na kaabot nagligad pa to kay Sir Alex Montesa mayong hapon sa kay Noy Erwin Gonzales mayong hapon man always ginaga-monitor dira man sa may Maaw Barangay Maaw Bago City di na ko tuman. Greet gali ni Sir Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Jinky Di Alagdon, Ma'am Lida Zamora Yamagishi, Mama Sita M. Saboso with Ma'am Lily King. Thank you, Gid. Okay. Miss Atia Kim Iriman, naga-monitor dira sa Banwasang Morsha. Salamat. Eva May Manukay, good afternoon. Kay Roy Morin, good afternoon. Ipadabot ko lang sa ako ahang asawa. Dra sa may binalbagan, I love you. Thank you, Ma'am. And more power to your program. Ayos, good sir. Kay Ma'am Jean, oy si sir, mayong hapon. Salamat good sa pag-monitor.
Francisco Munoz. Good day, Miss Ann. Paliyog lang ko da tamyaw kay Juanito Basco sa Rosario Heights. Salamat. Sa liwat ni Ma'am Jean Oy, si Sir naga-monitor na. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, salamat man sa pag-monitor. Si Sir Voltaire, naning iyang pangalan ni VLTR Voltaire. Baya, ano ang itsura sang original nga face shield how? Pag di kaagay sa gobyerno, guro, piki, dason, pero kung sa ilahalin, hindi piki. Dumayo si Sir. Sir Manjo Arnejo, mayong hapon, action and monitor lang kami de Romnick Hamilio. Sa Tabinto Joey, Rodolfo Escultor, Benji Kadungon Kagkay, Abdul Bukol. Grabe ba? Omanya, Sangpakol, Bagos City. Sir Eddie Langus, mayong hapon. Mama Deding Alohamianto, mayong hapon man. Naga-monitor dira sa may Antipolo Ponte. Naga-mapamati gid. Alohamianto family. Sir Ray Barrioga, mayong hapon dira sa may Pandanon DSB. Okay, sa family ko ni Ma'am Christine Minyas Villalobos. Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon man, naga-monitor dira sa may Celine Homes. Tamyaw niyang ako nga bisita nga subong nagapamati sa program man. Sino ni mo nga mga visitors, Ma'am Virgie? Mayong hapon dira sa inyo. Akag salamat gid sa pag-monitor. Sir Amor Malayang, dira sa mga Gimit La Carlota, salamat man sa pag-monitor. Action Radio Philippine Standard Time, 1:56. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa pag-share man sa inyo, labi na sa mga ka-action naton nga nag-problema na ang aton nga topic nga nagakuringot ang aton iya nga guya or may anhan kita sa mga wrinkles bala, di ba? Kay syempre mga madamo man nga mga bagay, di ba? Ang mga nangin rason or kung nga nagadulot iya sang wrinkles. Ang panit naton, no, himo sa isa iya ka mabakod, no? Mabakod nga kumbaga kung sa plastic pa mabakod nga suludlan sang una subong plastic do kadasig na lang magisi nga wala or hindi dali-dali masulod sang tubig sa idalom sa ngaton nga panit yara dira may collagen, elastin fibers, mga ugat or nerves kag blood vessels kag may madamol nga layer sang fats or tambok. Sa edad ko nga 20, tubtoba 30 anyos, amat-amat nagakabuhina na ang paghimo sang collagen sa aton nga panit. Pareho sa isa iya ka rubber band ang collagen. Kag ini amo ang nagapakinis sang aton nga panit. Pero sa pag-edad naton, ang mga collagen kag elastin fibers mas nagaano na siya, damol bala kag nagahalog. Same man na, diba? For example, pungos naton, ginagamit naton nga pungos sa aton iya nga buhok, diba? Kung kaisa lastiko dra abi, kung sobrahan na naton kagamit, diba, mas pag siya nga naga-expand, do same man ako no, ang ginatawag nga collagen. So, ini ang rason kung nga may makitaan kita nga wrinkles sa aton nga panit o particular na sa aton nga guya. Bangod,
nagakabuhinan man, no? Nagakabuhinan man ang moisture sa aton nga panit, kag nagagamay ang mga fat cells sa aton or sa sulod sa aton man nga panit. Pag edad mo naman 40, no? 40 anyos, magauntat na sa paghimo sang collagen ang aton nga panit. Ang nabilin nga collagen kag elastin fibers, amat-amat naman siya nga nagakautod, nagatig-a, kag pareho sang rubber band nga nagahalog. Ina ay nagadulot sang wrinkles. Di kung hindi ka conscious or hindi ka beauty conscious, may tendency nga dasig kagidi-gali maanhan sang sining mga wrinkles, di ba? Sa edad naman nga 50, ang panit naton naga-dry, kag madasig nga mapilas or magasgasan. Nabalang gamay lang nga sapding o kakapilas na sa dayon o nagakabuhinan man ang mga oil glands. Gani, kung ang babayi ara na sa menopausal stage, nagamala kag naganipis man gali ang panit. Ang wrinkles kuno or ang pagkurinot sang aton panit kun kaisa pwede man ni siya nga hereditary or hereditary sa aton yung mga ginikanan. Kung makinis ang imo yang guya or makinis ang guya sang imo yang ginikanan, posible nga makinis man ang imo nga pamanit. Pero kung kaisa, kung hindi ka man mayara kung kaisa yung mga sitwasyon nga makinis, 'di ba? Makinis ang supat sang imo yang mga ginikanan, pero ikaw na tingala ka nga do kadasig kay magka-wrinkles, nagdadasig magkurinot ang imo nga guya, basi sa mga ginapang apply mo man dira or basi hindi ka man mahinalungon sa imo yang or pagbantay. Pag hindi ka mahinalungon sa imo yang panit or hindi ka bala medyo ang iyong pag-atipan doon napabayaan mo bala kun kaisa like sumong mga sitwasyon kun kaisa nagapulaw ikaw, no? Or sometimes naga-ilis-ilis ka sa mga skincare products, to di ba pila man sa mga rason kun kaisa nga nagaka-apektuhan ang aton iyang panit. So ang pag-edad hindi ta gid na malikawan, no? Tanan kita nagaagi sa sinaya nga mga stages, diba? Sang aton nga kabuhi. So, pero may ara kita sang pwede nga mahimo, no? May ara kita sang pwede nga mahimo agud iya nga mapanami ang supat sang aton nga panit. Yari ang pilaman ka mga panugyan sang aton iya nga medical expert. Hindi maghalay bulad sa kainitan. Kay man, ang adlaw gali, no? Ang silak sang adlaw, isa ini siya sa mga naga-contribute para nga madasig magkurinot ang imo nga panit. Nagadulot ini sang freckles, kag posible magka-skin cancer pa ikaw bangod sa UV light. Ilabi na magpatak alas 10, subong gani alas 9 palang kun kaisa tam-an na kainit or alas 8:30 tam-an na kainit. So mas maayo, no? Mas maayo nga hindi ka na dira maghalay painit sa amo na nga mga inoras, no? From 10 a.m. to 4 p.m. or ti subong kay do aga pa kainit na gid kaayo, ti try mo 9, no? Or 9 or 8:45 abi, up to 4 p.m. Yan. Hindi ka dire pa-expose sa too much nga kainiton. Kaya amo na gali isa man sa mga reason kung nga madasig magkurinot ang aton nga panit. Ang ikaduha, mag-usar sang sunblock, no? Nga may aga kitaan nyo ng with SPF 10 ay pila na 13 or pila na nakabutang
lantawon mo na gali, no? Isa na sa mga balasihan sa pagbakal sang imo yang sunblock. Ina iya mga protection lang na sa aton nga panit. SPF 15 or 30. Ang ikatatlo, untatan ang pagpanigarilyo kag pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kay man ang pagpanigarilyo ti alin sang una do hindi gini nagakadapat naton nga hilimuon. Kay ti usual balado isa ni sa mga reason, no? Kun nga may naga-cause man sang kung kaisa mga ano pa wala mga malala pang mga balatian. O, kung hindi dali-dali mauntat, amat-amata, na? Amat-amata, kung kay Sara lang na sa aton mo. Ara malang na sa aton, kung i-train na ito ng aton, iya nga utok. Amo lang ni Dana yakon nga panigarilyohon mo, no? Sa isabi ka kaha, for example, tunga lang Dana yakon nga panigarilyohon. Asta nga mag-amat-amat, asta nga nag-isa na lang, asta nga mastap mo na. No? Ang lain na kung may lain ka naman niya bisyo nga ginkaduhan. Muna na yung budlay. Sige. So, ang sa liwat ang pagpanigarilyo, amo ni siya ang isa sa rason nga madasig ka iya magkaedad or inabalang bata pang imo iya nga edad, pero pag panulok nila sa imo do pilan ka na, no? Do katigulang na sang imo iya nga aura, di ba? So, amo na, ang pagpanigarilyo, isa na gali sa mga reason. Bangod ko nga, nagakabuhinan sini, no? Nagakabuhinan sini ang flow sang dugo sa aton nga panit. Ang makahulubog naman nga ilimnon, nagadulot man sang wrinkles, bangod, nagahina dira ang imong resistensya, kag may tendency nga mabagdown or kung sa computer pa ma-shutdown ang imo iya nga lawas. So importante, okay naman mag-inom-inom basta in moderation. Or hindi lang di nga permi do halos kada gabi amo na lang ng imo ginaatupag. Di ba lain man na sa aton nga lawas. Ang ikaapat, always gid ni siya no sa tanan nga mga pahanumdom sa aton, isa gini siya permi ka gina-advise sa aton mag-inom sang 8 ka baso sang tubig kada adlaw para nga mapabilin nga malumok ang aton nga panit. Kay ti kun kulang kita sa liquid or kulang sang liquid ang aton nga lawas, may tendency makitaan ina naton nga ka-dry sang aton nga panit. Dason isa mo bala ka kuret. Isa mo ka kuret mo na may makitaan ka na nga puti. Anong puti? Malanon ingat dry ang imo yang skin. Ang ikalima, magkaon sang duha ka tasa sang prutas kag duha man ka tasa sang utan. Ano dira nga klase sang prutas? Any nga prutas, no? Any nga prutas as long as ina lang mga prutas, pero mas i-prefer mo siguro mga prutas nga rich in vitamin C, no? Mga mga tawag ni do ka puno balasang liquid no nga mga prutas meron kon kay isa mala okay do ka budlay man si imo nga tutunlan. Nami nang imo yang nga kaunon yang mga prutas mga preska pagid balahaw kay syempre utan hindi gina madula ang utan sa aton. Okay di ba usual gani makuton mo ang mga katigulangan gid dayan. Mga may edad mga lola naton kag lolo, di ba? Mangkoto naton even ganing mga nadala na bala sa Guinness Book of Record, di ba? Magkuton mo na sila ano ang imo nga sikreto sa imo nga edad na sa karon. Or hindi gani ang sa mga gani tawag action El Rey centenarian na no?
centenarian, kung maglabuot ka na sa 100 years na, mangkot na sila, anong imo nga, anong imo nga sekreto, lola? Di ang ginaubra ko, makaon lang ko sang utan, nga wala na sang kun ano-ano pa dira nga sahog, asin lang. Diba? Mo nang usual nga sabat sang aton nga lola and lolo para kuno nga maglawig ang ilae nga kabuhi. Ang kag syempre isa pagigali importansya or benefit nga mahatag sang duha katasa sang prutas kag duha man katasa sang utan kada adlaw bangod manggaranon ina sa vitamins A, C, kag E. And also sang biotin nga ginakabigman mga antioxidants. Maglikaw sa mga pagkaon nga matambok, mamantikaon kag mga cheese curls. Ang mga kabataan subong cheese curls ang ginatubang or chocolate bar or ano pagidra nga makadasig pang kaguba sa unto. Ang ikaanom number 1 isa pagid ni magluwas sa fluid intake ari pagid ho hagan-hagan lang sa mga stressful dira nga mga imo iya ginapamensar or stressful man nga mga ulubrahon dapat smile, diba? Hindi man silinga smile ka all the time masalaan ka na karon lain. Smile nga, inabray makita mo nga manaya-naya, no? May ginapamensa, may problema katuod, kaya hindi ganay madula sa aton nga may problema kita. Pero, usual ni mo nga lantawon ang positive. Despite kuno balasang galom, may kasanag kasagihapon nga makitaan mo, kadalom. Kaya amo na gali ang makabulig sa aton, no? Amo na makabulig sa aton kun happy face kita, 'di ba? Happy face kita, ti bulig na sa aton para iya sa para nga hindi man kita magdali-dali magtigulang, no? Or hindi kun lang taon sing iban nga tawo, damo ka na mga ano tawag na wrinkles sa imo iya nga guya. Mambal na sila yun do kada damo giguro imo problema ay pila parang edad mo tubo lang tayo ikaw damo ko na imo ya wrinkles nan amo na nagkakabatian ko kun kaisa. Sige Action Radio Philippine Standard Time alas 2:12 na kita. Kag amo yan to ang aton man nga topic sa subong iyang hapon aton nga FYI portion sa subong nga hapon. So kabay makabulig sa aton nga mga ka-action ang aton man nga gin-share sa inyo or akon gin-share sa inyo para iya nga ma-maintain naton nga do ka correct lang bala. Hindi dali-dali magka-wrinkles ang aton iya nga panit, diba? O kung hindi mo man makompleto ang tanan-tanan, amata-amata lang kung hindi mo man makompleto ang mga tanan-tanan to nga mga tips, number 1 mo lang gid nga himuon, importante lang is kompleto ka sa imo ya oras sa pagtulog, nakapahuway ikaw, kag syempre nakakaon ikaw bastante, kag ang isa pagid, ang isa pagid kompleto man ang imo ya pag-inom sang tubig or hindi bala kulang-kulang may ara kon kay isa, di ba? No, may ara kon kay isa sa aton nga mga ka-aksyon nagareklamo kay amo na bala pag pa-check up nila sa doktor natingala sila nga may mga amo na ni sila nga komplikasyon kay gali kulang ang tubig. Importante na sa aton. Sige, gamay lang nga mga tips naton sa aton iyang mga ka-aksyon, no? Para nga mapabili naton nga pasok, pasok. Mga bag-o na siya nga mga nga mga terms, di ba? Sa aton nga mga generation sa karon. Nga makasiling bala nga do ka perfect sang iya nga sang iya nga pamanit despite nga pila na ang iya nga edad. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon.
Kaysa ako naman nga pagpanumalik, ato naman niya istoryahan ang aton nga horoscope, na aton kapalaran for today. Sa ito man dira mag... Mayong hapon sa kay Olmeha Mered. Mayong hapon, pag-greet lang family ko, Laika, Kyla May, kag Mama Janice sa Hamelo, watching FB Live, diri sa may Banwas ng Ibi Magalona. Thanks and God bless. Salamat man. Kay Ma'am Jeannie, tiga ba? Jenny sa Ligumba, Paragsa. Mayong hapon, Indayan. Monitor kami diri sa may Don Salvador Benedicto at Barangay Bunga. God bless. Mayong hapon dira sa inyo sa may Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Dini sila dampi man. May baligyaan ka muna nga mga prutas. Char. Sakay Ma'am Suzette Pahe Marhen, mayong hapon. Monitor sila kuno, please greet my cousin Cosette Obregon Escala. Happy birthday sang Dianay Escalante. Thank you, Ged. Okay. Sir Joel Trinidad, have a wonderful weekend. Sige, mayong hapon dira. Naga-monitor sila from Cabancalan City. Salamat, Ma'am Ann Villaviray. Good afternoon man, kag salamat sa pag-monitor. Sir Roland Octavio, mayong hapon, naga-monitor sila from Long Beach, California. Patamyaw niya kunudra sa may Himamaylan. Ramona Octavio, nanay ko, keep safe. Stay healthy. Thanks. Stay safe, Bacolod. Salamat. Sakay Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Monitor sila kuno sa may Barangay Pandanon, DSB. Pag-greet niya family, sa may Bago City, Barangay Malingin. Family Susana. Salamat, gid. Hernani Duyam, good afternoon. Ara naman siya kunha. Nag-monitor sa akon mata humbaw.
Salamat gid Sir Hernani Duya. Always siya naga-monitor dira sa may Victoria sa St. Martin Subdivision. Salamat gid. Miss Atia Kim Eriman, good afternoon. Elmer Regalado, mayong hapon. Greet niya lang ko no Regalado family sa Sitio Abaca, Barangay Ayungon, La Carlota City from Letex Market sa Fairview, Quezon City. Ma'am Homa Lumena, mayong hapon man. Kag salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala,
ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang 5. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyong kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pagbasa man sa aton iya nga horoscope sa subong nga hapon sa adlaw iya sa Sabado, Mayo 22, tuig 2021. By the way, antes gali mayong hapon dira sa kay Tito Gabriel Nalda, no? Dira sa may Meadows of Camelot sa may Barangay Estefania. Naga-monitor ni siya gali always. Salamat gid to Tito Gabriel Nalda. Always ako na naga-monitor, nagapamangkot gid siya kaginasakon. Ti subong nabatian mo na daing mo nga ngalan to ha. Mayong hapon dira sa imo. Kag salamat gid sa pag-monitor. By the way, mayong hapon man sila ni Taminda, kay Tanida, kay nang Tintin, kay nang Larry, kag Kapid, and also kay nang Joy, kag kay nang Norlin. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Alas 2:27 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita sa first part sang aton iya nga horoscope. Una-una ton ang mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Diskobre ha, para ang mga pamaagi, agud iyang mahatagan sang solusyon, ang imo dira sa karon iya nga balatsakon. Yara man sa or yara ka na sa husto nga edad, kag may nalabot ka naman. So, hindi man malain kung magpamensar ka para sa imo naman iya nga kaugalinon. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 22. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, ma-eksperyensyahan mo sa karon ang realidad nga makapila na nimo ya ginadamgo. Pila ka beses bala nimo ya nga nagasulod man sa imo ya nga pagdalamguhanon. Kag syempre, mangin malipayon ikaw para sa masunod nga chapter sang imo nga kabuhi. Para sa mga Cancer, lucky numbers 43, 26, 39, 51, and 44. Dollar green is your lucky color.
Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Hindi mag-stock up dira o hindi magpabilin sa mga sakit na blang nga imo ya ginabatsyag or kalain man sang buot. Pangitaa ang feel good nga amo nang magaganyat para iya sa oportunidad kag magpaangat sa imo. Sa mga Leo, lucky numbers 33, 26, 49, 55, and 11. Mocha brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, madiscover nimo ang matuod nga pagkatawo sa mga tawo sa imo iya nga palibot. Hag ikaw sa karon, imo ginausoy ang kalipayan. Sa mga Virgo, lucky numbers 23, 36, 49, 11, and 53. Talong purple is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tugtob Oktobre 23. Ipalapta ang imo ya nga ihibalo. Ina ang mga mangin alagyan para nga maka-survive ang mga tawo nga nagasalig sa imo. Manami kun ka isa nga ikaw bala ang mangin taytay sang tawo or sa mga tawo abi nga gina-consider nga dulaan na asa nga paglaom, diba? So why not, diba, nga i-share nimo ang imo ya nga ihibalo agud nga ma-motivate man sila kag mag-continue sa ila ya nga mga handom. Sa mga Libra dira, lucky numbers 54, 36, 49, 12, and 22. Magenta red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, maumpisahan ang online delivery kag amat-amat nagadamo ang imo man nga mahatagan sang palangabuhian. Isubong pa nga pandemic, at least isa ka sa mga source para iya nga may madamo nga mabuligan nga makakita sang obra, diba? Para sa ilaman nga pamilya. Like amo na online delivery, nako na mabulig sa mga ilabinagid sa mga nagaproblema bala kay ti nadulaan sang obra ay nami gina siya blessings and in disguise, diba? Sa mga Scorpio dira, lucky numbers 33, 26, 49, 55, and 11. Lavender is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:33 na kita. Kag amuyan to ang first part sang aton iya nga horoscope. Aton man kapalaran for today. Mayong hapon gali isa kay hinablos ko ni Sir Hernani Duya sa may Pontevedra, sa Barangay San Juan, Sanday Cerillo, Abquilan, sa man-asawa, sa iya ko nung asawa siguro ni Anga, si Lelibeth, kag sa magulang niya nga si Evan Erlinda. Okay, madamo gid nga salamat. Naga-monitor ni siya sa Victoria City. Okay, salamat gid sa imo diri nga ginpadala man nga greetings diri Sir Hernani Duya.
Alas 2:34 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang piligan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:43 na kita. Kag pabalik diri sa aton na programa, This is My Life. Sa gihapon, inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa paghatagman sa nga dugang iya, nga na horoscope naton sa subong nga adlaw.
Sa iluhan naton ang mga Sagittarius. Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Duha ka bagay ang magapagamo sa imo karon kaisipan. Ang sa karon kag ang nagaamat-amat pala nga pag-ayo nga relasyon. Kung may ara ka dira sang subong nga karelasyon, kag tapos do may ara pagid another nga karelasyon. Ay, mag-stick ka na lang sa una. Mag-stick ka na lang sa una kay kabudlay. Sige, sa mga Sagittarius dira, lucky numbers 26, 59, 43, 31, and 13. Vanilla brown is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Ang mabayaran ang mga utang, amo ini ay nagamotivate sa imo. Agud iya nga, magdoble pagid sa pagtinguha, magdoble pagid sa pagpangita sang trabaho. Ha? Pero sa mga Capricorn dira, dapat manginwais ka. Labi na sa mga, or ilabi na sa paggasto, or sa imo man nga mga galastuhan. Kay man, bisan na mo akon ka isa ka pagtinguha, doble-doble ng imo nga obra. Kung doble-doble man ang imo iya paggasto, nga na balang supposed to be, tigana mo para inugbayad, ay gingasto mo ya imo sa kung ano dira nga imo nga mga nakalakitan. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 22. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. May mga bag-o ka sa karon yang ano na tawag na ng mga hangkat sa imo yang kabuhi. Apang kung magtipid ikaw, wala lang nami kay ti magpalayo ka iya sa mga kautangan dira. Importante ina sumong hindi man asiling magdinalok ka sa imo kaugalingon or magdinalok ka sa imo yang mga pamilya dira. Ang importante subong kinahanglan nga magtipid agud iya nga sa ulihi may ara ka sang gamiton subong pa nga may pandemic hindi mo mapaktan ang tiyempo. Wala man naton lakon kay isa ginapangayo inang mga sitwasyon nga may mag-positive abi or may maghilanat, may magbalatian, may magmasakit dira sa inyo miyembro sang pamilya. Bisan isa lang ka miyembro sang pamilya, may tendency nga ang tanan maapektuhan. So amo na ya ang aton nga kinahanglan para nga magkinot kita sa kwarta nga ginatawag. Okay, sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 33. Citrine yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Ikaw mismo, kung ang imo nga feelings bala or ang imo nga nabatsyagan, kung ano ang kamatuoran, amo ina ang ipakita. Hindi na nga ibutig mo pa kung ano ang imo yang nga nabatsyagan. O like kung naluyag ka sa isa ka babayi, bakita nga naluyag ka sa iya. Hindi na magpangduwa-duwa kay basi pariho ka mo sing nabatsyagan. Diba? Sige Sa mga Pisces, hindi man paghatagan sang false hope. Ang imo dira nga kaistorya. Hindi mag-pretend. Sa mga Pisces, lucky number 25,
23, 36, 49, 55, and 11. Raspberry red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtub Abril 19. Kooperasyon kag sharing. Amo na ang imo iya nga mangin inspirasyon. Pilia ang desisyon nga makapaayo sa tanan. Sa mga Aries dira, kung kaisa bala may ara kita sa mga desisyon na mga kinahanglan, piliu naton ang nabalang tanan magkabenepisyo. Hindi lang ikaw or hindi man nga ikaw daya tapos sila iya mamroblema. Kapin pagid sa isaabi ka ulubrahon or sa isa man ka proyekto. Importante nga kamutanan dululungan mag-angat. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 31. Ultraviolet is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Mabaton or magabaton ka sang oportunidad sa pagbag-uman sang imo iya nga career. Magaangat ang imo nga pangabuhi sa iban nga pungsod, meaning makatrabaho ka sa luwasang pungsod. At syempre malambot man ang imo iya mga handong. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 55. Shocking pink is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51 na kita. Kagamuyan to ang aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon. May ara ko sa nabasahan, ano to? Mayor sang Milaor sa Cavite nagpabakuna sa ano tawag ni? Hindi man iguro wrong given gid man ini siya. Nagpabakuna kuno sa buli, no, sang COVID-19. Daw mo niguro ang pinakauna ay nga report nga may isa iya ka alkalde. Okay, i-check ina naton karon ano ay hanang effect no kung sa buli ka magpabakuna. Daw ang aton nga presidente before do nagpagwa man sa ganang isang statement, di ba? Kagusto niya o kagang isa pagigalio sa sports. Ang aton nga pambansang kamao may ara sang kontrahon, may ara siya sang hampang. Ay kadasig sa headline. O gatamod ko di sa iya ka ano namon mother station ni sa Manila. Iya ka DZRH. Lantaw-lantaw to diri sa mga headlines. So, diba, i-check naton liwat at sino itong makontra ni pambansang kamao naton, si Manny Pacquiao. Medyo malawig. Sige na lang. No problem na lang. I-check lang na karon sa aton nga Facebook page. Okay? Sa aton nga mga ka-action. Kung sino ang maka-encuentro ni Pacquiao. Do August ni I think ang iya nga hampang. August ni ang iya nga hampang pero gina-check ko pa kung sino ang iya nga kontra. Kay kadasig sa headline. Alas 2:53 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action. Diri kita aday sa aton man nga Orasyo Imperata.
Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Okay, arihoan. Nagkuha na lang ko sa information, gali, no? Share ko lang gamay sa aton nga mga ka-action, ila binigit sa mga avid fan, no? Sa aton nga pambansang kamao, si Senator Manny Pacquiao, no? Siya mismo ang nag-confirm angod sa sining iya nga hampang, batok iya sa American boxer nga si Errol Spence Jr. sa Las Vegas, Nevada sa Agosto 21 subong nga tuig. No? Ini ang nakapost man sa Instagram account sa nga senador para iya sa iya nga upcoming fight or sa iya pala abuton nga hampang. Okay. Ang mga ka-aksyonin naton, bantay-bantay naman ni sila for sa paglantaw sang hampang sa nga ito pambansang kamao. Okay, if ma-remember ninyo ang ato nga 42 years old nga 8th Division World Champion, ulihin ni siya nagkahampang batok iya sa American boxing or boxer man nga si Keith Thurman sa tung tuig 2019. Okay, so si Pacquiao amo siya nagdaog kay Thurman kag nakuha man sini ang WBA Super Welterweight title. Mga ka-action naton ng mga abangers. Si Action Nelmar Galantaw, gani mo? Action Nams na. Sinapagin si Action Elray. Malalantaw man eh. Ti ako gani galantaw man ko ni kay tani bugal tani ya. Bugal sang Pilipinas. Nga kon nga amay kisa gadula lang ni sa didto na sigli. Kay di ba may aran asang una nga. Ano kaning tawag sina nga may mga barangay action elms nga nagapalantaw pay-per-view. Check to. Ang ako nga may
Sa nguna kada may hampang si Pacquiao. Ibot na kami kung di na sa nagkadto. Ito na sa gili sa may handumanan nga gym galantaw. Wala pa to ya COVID ha. Basi bambal ka mo ay ang paamay gali ni aksyonan kung hindi gapang kadto bisan may COVID. Wala pa to COVID. Okay? Sige. Anyway, diri kita anay sa aton man nga Bible verse of the day gali ho. Ang aton nga Bible verse of the day gikan sa Ephesians chapter 2 verse 10, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. This time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton yung mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa programa sa This Is My Life sa Sabado man nga edisyon, Mayo 22, tuig 2021. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayan. Company, sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila